Sa aton nga linya, ang aton man diri nga nagapamuno man kag nagapanguna man sa ETF puwerte man in trabaho ya during that time nga grabing igo ni pandemya sa aton. We have Vice Mayor Elcid Familiaran. Mayor, Vice, may gabi. Mayong gabi, Action Brian, mayong gabi, dira sa aton paglamati. Aha. Sang nagligad sa nag-umpisa sa COVID-19, halos kada gabi nga interview ko kay sa imo, Vice mo. Bangon nga, tututubla sa mga panahon nga daw kakululbaan gid sa sitwasyon ta. Kag nagasulay kita against COVID-19. Now, tonight, liwat nag-interview ko sa imo because nga suno sa national, OCTA, IETF, DOH, mga experts subong nag-istoryahan na nga paidalom sa alert level 0 ang mga lugar like Bacolod, Abi nga napaidalom man subong sa alert level number 1. Ang pamangkot, Vice, preparado na kita nga magbalik-balik na gid sa nulo normal nga sitwasyon sa Bacolod subong. Well, Action Brian, good news na for all of us. Aha. Ang preparation is already ready. In fact, Yes. isa na lang sa eskulahan ang nabilin mo. Ang medalya na lang ang aton quarantine facility nga nabilin. Aha. Kung functional na ning aton midway, ining sa alihis, Aha. kay ang may problema sa ng kitchen, ang tanan nga schools paano na naton, iuli sa DepEd. Ahay. Kadami In ba tiyan? preparation siya sa election. Correct. But hindi na good news for all of us because 590,000 plus ang aton vaccinated sa Bacolod. Ba, damo man. Isa na siya siyang rason nga gapanaog. Dati ang aton cases subong isa, dua, Yes, correct. tatlo. Tama na gid kanubo. No kung ipapanaog sa gobyerno nasyonal, Aha. dako ini nga kuan no nga ano ni nga faktor nga makabalik kita sa slowly makarecover ang ekonomiya ta. Ato ang 5,000 ka nawadan obra base makabalik na to. Wow, correct gid. Ang presyo Action Brian puwerte Gani. nag-shoot up ang presyo sa mga balaklon. Aha. Pag saka ganing oil may domino effect na. Saka na tanan. Ang transport sector nag-demand siyang Plite. increase sa plite. Pero ang empleyado naman wala magsaka ang sweldo. Amo na mudlay. So ang pagpasaka ng sweldo kinanlanon. Pero dapat tunan. Ang pagpasaka ng plite kinanlanon. Pero dapat tunan. Yes. Tunan sa mga dasig. Action Bright. Aha. Hindi sa pagpalawigon. In fact, ang aton transport sector na may plan na ma-transport strike do tatlo gikadlaw mo. Gani man. Oo. So, ini I hope nga ang aton national government mag-act swiftly. Kay every Tuesday, saka naman presyo. Aha. Ang kululbaan nga pagsaka dason nga semana gid, Vice daw sobra gid 12 pesos kag 8 pesos niyo. Correct ba sila labot na 100 lang gasolina? Di kung ikaw driver, ano pagkabuhi mo siya? Ginbiyaan ta sa Kung COVID. i-pass on man na siyang driver sa pasahero, tin pasahero ang wamang saka sweldo ya. Ano, sa lingko Vice So ginbiyaan may ta. crisis nga matabo. Aha, Action Bright. Sa lingko Vice ginbiyaan ta sang COVID pero ginbuslan ta sang presyo sang gatong ano. Purti no. So, swerte nga crisis ni siya na aton nga agom subong Action Bright. Aha. So meaning subong sa alert level number 1 ang Bacolod atong 5,000 nga ginmono mo Vice so far way pagid man to totally nakabalik ang iban sa trabaho nila kami mga businesses pagid man nga nag-close nga way pa naka-reopen Vice no? Oo. Lagaw ka sa Laysano City, damo pa sirado. Gusto na. Sulod ka sa Ayala, damo pa sirado. Correct. May mga tenants. Kuan mo na bala ang employees to nila pila ka bilog to yan. May mga But ining good news ni Action Bright, Aha. danta ni si paghalo nga. yes, correct gina.
Kaya hindi na masaligan gihapon, although tag isa-isa lang na base makalapta naman siya liwat, ano. So subong sa alert level number 1, ang ano ganing subong vice ang pinaka stricto lang naton subong amo na lang ning curfew, no, kag ang ano lang abi, ang iba ang mga utod abi nga face mask kag social distancing. Face mask ng face shield, wala na, face mask na lang, social Aha. distancing, ang mass gathering na to, 60-80, Aha. So do, 60% sa aircon, aha. 80 sa non-aircon. Mhm. Diba, ma-full capacity na ta, kung Aha. zero. But, panumdumon taksyon ba nga ang COVID ara gyapon. So, Correct. dan ta na isa sa paghalo. Aha. Ang aton, mention mo man kay datong vaccinated sa ato di mga sobra na 500,000. So far daw okay na advice ang aton nga mga ang aton nga mga inbound travelers why nagin man subong reklamo vice no kay halong nagin man katama, no. Yes, if fully vaccinated ka, automatic ang approve ng ispas mo. And ang aton nga, I think ang nag-amat-amat na gani damo ang flights naton. Aha. So ang ekonomiya, tamat-amat na siya nag-recover eh. Ka-recover. Hoping action ba nga wala na siyang another virus pang masulod or not. Abay pa nga last na lang to si Omicron. May mga hotels pa ta device nga medyo close pa subong so far, pension houses abi. Wala na action ba, wala na tagabaton. I think ang mga hotels sa siyang positive cases, so wala naman positive mo. Why naman positive? I mean, at least all I think can open na. Aha. In fact, mga hotels na gani fully booked po. Fully booked naman gani, no. Anyways, Vice, amo mala ng amon again Vice,